Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! 42 minutos nakaligal sa tak ng alas 4, Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by Hammerade FA Cons. Kaya kung healthy ang dugo, mas layo sa sakit. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Plus 4:44, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon na naman na Bacolod City, Negros Occidental. Inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinovaya Todob sa tak na nga alas 6. Maruso Jess tuwig 2021. Isa naman ka makanay-kanay nga adlaw ang ato sa nga na-eksperyensyahan sa bunggid. Adlaw sa gihapon nga ang tubig ang ginahambalan sa bisan diin lamang. Sa mga tao nga mahilig mamati sa mga balita kag issue, amo ang pagturok sang bakuna sa mga tinuga diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kamusta ka mo naton nga mga ka-aksyon? Nga nakatutok na sa saring istasyonan ang DYEZ Action Radio Bacolod. Ginaabi-abi naman namon kamo, gina-welcome namon kamo sa saring palatunturan Action Reports Afternoon Edition. Masolo-sumaray sa kauras nga presentar naman namon sa nga mga balita on the spot reports, mga information nga dapat inyo may baluan sa ato sa mga Facebook followers, Facebook lovers nga nakasulod na sa live stream sa Action Radio Bacolod. Hello and hi. Kamay pangara ka mo dara sa buong samayo nga sitwasyon. Ang inyong ka-aksyon Marlon Hinovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ora kita sa bahin sa nga balita lokal, nano ang pinaka-ginabantayan nga balita sa bahin sang lokal. Vaccine rollout sa Bacolod kag Negros Occidental. Amaning una sa gihapon sa listahan sa mga balita sa bahin sang lokal. Sa Bacolod nga nauna na sa pagpatagayon sini ang mga testimonya sang mga naturo kada sa bakuna nabatian. Halos taran nagkapalayag nga wala man sa malaing epekto sa ilang sa ring lawas ang ilang sa ring pagbakuna. Sang sumunod sa ila ang COVID-19 vaccine. Ilabi na ang ining bakunang ginhimo halin sa Chinese company na Sinovac. Gindonar donasyon ini sa gobyerno sang Pilipinas halin sa Abyansang Pilipinas nga pungsod China. Ang mga medical professionals amoning nagpabakuna sa unang dose
Ang dugang nga pabakuna, ang ikaduwang nga dose ang tawag. Himuon nila maka-aksyon makaligad pa ang pila ka bulan o kung pila ka simana. Pero ining pagpadayon sang pagpangabakuna sa una nga dose, pati gayon din sa gihapon sa bayan sang New Government Center. Ano man nga adlaw, subong nga si Mana. Una sa balita, una sa aksyon. Finalize lang ang listahan sang mga luyag pa duga nga magpabakuna. O galing kabanti kon kadamoon sa mga bakuna ang hambalan nga nagabot diri sa Bacolod kag Negros Occidental, medyo jotay-jotay pa. Kay first batch pala ni sang Sinovac nga bakuna nagabot diri sa aton. Di ang ikaduwa nga pag-abot mga ka-aksyon, di laban-laban na hindi sa Sinovac, laban-laban iyan na ka AstraZeneca. Sabay naman sa nga probinsya nga level, kay nasang aga may 1,600 man ka doses. Sang amuman nga sahi sang bakuna, Sinovac vaccines man, ginabaton sa nga Provincial Incident Management Team nga Task Force. Ang ining nga bakuna ni maka-aksyon naghalin na sa ara ng daan nag-tiner sang pila ka adlaw sa cold room, cold storage sang lokal nga panguluhan sang gobyerno sa may New Government Center. Kinag-ayo man ang provincial government sa bayan sang gobyerno nasyonal. Kung pwede makaangkon man sila, makabaton man sila sang share sang siringgin donar nga Sinovac vaccines. Di amo na kaina sang aga maka-aksyon mga alas 9. May 1,600 ka doses na. Ang ara na sa cold room naman sa nga Provincial Health Office. So, ang maka-avail nga kadabuon sa mga tao ni tunga sang 1,600 ay kada isa ka tao kinalantag duwa ka turok ang iturok sa yalawas. First dose kag ang ginatuwag nga second dose. Kaya mga 800 ini ka mga negrosanon mga ka-aksyon. Buwas nga adlaw ang pila sa deka doses dalon sa Silay Hospital, amo nang ginatawag nga Provincial Hospital. Teresita L. Halandon ni Provincial Hospital dira sa may ayuway lang sang syudad sang Silay. Dalon na to mga ka-aksyon sa nga Provincial Health Office para usaron sa ginatawag nga ceremonial vaccination. Ang syudad sa Bacolod makaapat na nag-roll out sa saring vaccination program. Ining pagpamakuna ikaapat na roll out. Isabayan sa provincial government maka-aksyon sa probinsya nga level, ceremonial plan but siningon panugod pa lang. First pa lang ini maka-aksyon. Ang COVID-19 Task Force Deputy Chief Implementer nga si Secretary Vivencio Dizon, si Vince Dizon, ari di buwas maka-aksyon sa aton. Kay man mag-aupod sa kay anay Congressman Albi Benitez. Mapuli di si Benitez mo. Di si Benitez maka-aksyon si Provincial Consultant Albi Benitez. Dito na siya para mega tenerya sa may Metro Manila. Di ko mabayara sang ceremonial vaccination buwas nga adlaw diri sa Negros Occidental. Nahibaton diri sa Maya Surad San Silay. Importante ka ng presensya ni former Congressman Albi Benitez. Ay dako man tuod na nabulig ni Benitez nimo sa pagpatigayon sang siring pag-angkon sang ato sa probinsya sang bakuna halin sa ato sa gobyerno nasyonal. Man kung pigaw-pigaw ka lang dito sa bahin sang ibabaw dito sa Malacanang, kung way ka to tanto pangilala to, ay dugay ka matalopangdan. Damo nga daan sa mga LGUs mga ka-aksyon, damo sa mga local government units. Adri sa Pilipinas, ang nag-aayo man sa gobyerno nasyonal, kung pwede matagal man sila sang libre nga bakuna. Ikadutay sa bakuna nga nagabot sa Pilipinas. Ang Sinovac mga ka-aksyon, tipila to, dutay lang kataba itong doses. Kaya ang Negros Occidental, nakaambit man mga ka-aksyon, paagi man sa bulig, ni former Congressman Albi Benitez. Tibas nga adlaw si Benitez, hopdan siya sang isaman sang may dako man nga papel na personalidad diri sa Pilipinas kung vaccination na program sang gobyerno ang hambalan.
Si Task Force Deputy Chief Implementor Secretary Vince Dizon makadto di siya buwas nga adlaw upod man kay former Congressman Albi Benitez. Si Benitez nagligad nagmuno ni kung pasugtan lang sabi pwede sa mapabakunahan man sang Sinovac. Pabakuna man siya para at least makadugang-dugang kumbinser sa mga Negrosanon na magpabakuna man o galing kay may ginasunod diri nga protocol. May guidelines diri nga dapat sundon ang ato sa nga gobyerno nasyonal. Nga ang dapat unahan turok sa nga bakuna nga Sinovac para lamang sa ginatuwag nga medical frontliners. Kaya mga doctors, nurses, attending physician, ang mga nagatrabaho sa ospital, di pwede ang ara sa gobyerno. Kaya ambal ni Benitez, okay lang Pero makadto siya pun, boss. Mag-saksin na lamang siya sa ceremonial vaccination sa Silay Hospital. Ang aton sa nga balantayan, buwas nga adlaw, ano ang mga reaksyon sang una nga bakunahan? Kay pagbakuna sa imo sa COVID-19 vaccine or vaccines, hindi insigida magtalab na si mo sa nga lawas mo after pa na sang mga 4 ka oras. Based sa pag-istorya ko sa kilala ko nga doktor, palipason mo pa ng 4 ka oras kag mabatsagan mo na depende sa sitwasyon sa imo sa nga lawas Ang iban ka siling nga daway man, pero mayara ka siling mga ka-aksyon nga may jutay nga epekto sila siling nga kayong lawas. Inasara siling na nagdepende na sa kondisyon sa imo sa nga lawas. Di kung may ginabatsag ka na imo yung mula balatian nga ang balatian na nga lungo siya sa anuman nga sahi sang bakuna sa lawas mo. Siyempre, ma-react na sa kung sa mga tao pa, mapalak-palak na siya. Kaya managurag na batsag mo Kung kisa, panakit lawas mo. Kung kisa, nagapalaginit lawas mo. Normal lang na sa lawas ang tao, mga ka-aksyon. Kaya ara siya natuwag nga allergic ka reaksyon. Huwag man natanto sa problema na. Huwag man natanto sa delikado. Suro sa kilala ko nga doktor. Mas mayong may kilala ka mga doktor pulo pamangkot ka mo parang at least may uludiya ka mo. Sa buwas nga adlaw sa hapon ni matabo dira sa bahin sang Silay Hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Una pa lamang ining roll out sang Sinovac. Asang vaccine salin sa company nga Sinovac diri sa Negros Occidental. Amaning unang batch sa mga bakuna ginbaton kay na lamang sa aga. Araman buwan sa presensya ni Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer sa sading ceremonial vaccination. Ceremonial tiya manang siling naton panugod pa lamang ining aktibidad. Ang pagbulyada gini mga ka-aksyon full swing kung kaysa tawgon sang sining bakunahay mga ka-aksyon simultaneous medyo dabo-dabong ang mga lugar ang patigayunan sang pagbakuna gamit ang Sinovac himuon sa Sabadong adlaw Marso 13. Ang mga nagpalista nga medical frontliners amo na sila ang bakunahan kay mati buwas mga ka-aksyon niya sa hapon sa Silay Hospital sa seremonyal 12 lamang anay ang bakunahan. Ang 12 nilunsay nito ng mga medical doctors, MD. At serbiman mga frontliners. Sila niya nagtandag sa ilang sa kaugalingon nga magpabakuna bisan pa nga bakuna halis pungsod China. So isa na sila kadosina, 12 ini sila kabilog buwas sa ceremonial vaccination. Sa maabot naman nga Sabado, parang at least may ideyang luyag na magpabangkot bala nga mga nagpalista nga mga frontliners, pabangkot nyo kayo lingon nyo, pabangkot ka mo dari sa Akso Radio nga kung saan o kabuya, ang simultaneous nga vaccination maka-aksyon sa Sabado na Marso 13. Bot sa lingon nga ang taran nga mga frontliners nga nagpalista halin sa nagkalain-lain nga mga district hospital sa Negros Occidental ti unseng district hospitals naton, di mo?
Diabla, 11 district hospitals, ang ospital sa bahin sang Escalante kag Calatrava, ang nag-manage sina mga ka-aksyon local government units na ilaban-laban dalaman na sila, ano? Doctors, nurses, kag mga nagobras taran-taran nga mga ospital sang gobyerno. Amo na silang bakunahan sa maabot nga Sabado. Ang target na rin makakasyon di maubos gid ang katunga sang 1,600. Yung katunga sa rice 800. 800 dapat iturok kini sa 800 man ka mga tao. Amo ng first dose sa kununa nga pagbakuna. Ang dabilin nga 800 makaaksyon o saro naman na sa ikaduwa nga pagbakuna sa gihapon sa sining 800. Ka mga tao nga ginbakunahan. Kay klaen man tuod nga way kaimoya sang preparasyon sa ikaduwa nga dos para sabi 800 iubos bagay o butan tabi. Ining 1,600 doses na Sinovac vaccine nga nag-abot kaina sang agda. Sa Negros Occidental, iturok mo ni buwas sa 1,600 man ka mga tao bilang first dose. Ti ang ikaduwa nga dose nila, diin ka bakwa. Mayo lang kon may maabot pa nga bakuna. Mas mayo nga preparahan nga daan ang ikaduwa nga dose. Kaya hindi pwede nga isa lang katurok, hindi pwede nga isa lang ka dose ang iturok, isa lang ka magbakuna, dapat tagduwa-duwagid. Para piho-piho, may preparasyon nga daan sa ikaduwa. Amo ng plastada mga ka-aksyon, ang pamangkot naton diri sa buong ati damog ka siling nga doon na saka-saka gidman. Ang ginatawag nga level of confidence o ang ang pagpatis ang tao balang okay na para sa iya. Ang pagbabakuna, dula ng kabalakan niya, ang level of confidence ang tao sa mga negrosanon sa pagbabakuna kontra COVID-19 bala nadugang-dugagan ang pagsaka kaya mga nagligad do sa way pa binagumpisa ang pagbabakuna ng Responsyon Pilipinas. March 1 laman na nagumpisa mo sa way pa magumpisa mag-aksyon sa mga survey sa isa kagatos ka mga tao gan pabangkot kung luyag niya mapabakuna kontra COVID-19 ay gamay-gamay sa mga nagsalalabat. Mga wagani guro klapot kuro pulo ka mga tao na nagambal nga hoo. Ti isang nabalaan sang iban nga ang ginbakunahan okay man way man sa marahin nga epekto. Yung level of confidence sa mga tao mag-action partikular rin sa Bacolod kag Negros Occidental nagsaka-saka gidman. Una sa balita, una sa aksyon. Ambal gani ni Councilor Novero sa bahin sa nga Bacolod. Ang kanamoon sa mga luyag magpabakuna kontra COVID-19 sa Bacolod nagsaka-saka. Amarang medyo good news. Kay gatinguha sa mga to sa gobyerno kung paano makumbinser ang mga tao nga magpabakuna gid. Mo ning pinakasabat gid madula-dula ining kagaw nga corona. Kundi kamo sa magpabakuna karon da kagulihiway taman gid pangayo base kon nagapadulong sa inyo ang COVID-19 kasudlan ka mo, nalusoy ka mo daw. Asi pati dapat nyo kag tunyo way labos ang siko. Sabayin sang iban pagid nga balita, istruktura nga hinimo sa idalom. Sang tulotapangko sa vendor sa Plaza Market, ginguba agod masigurado nga hindi na magamit liwat bilang suluyupan sang shabu sang mga adiktos. Una sa balita, una sa aksyon. Ang clearing team halin sa City Legal Office ka pulis ang Bacolod Station 1 amo ning nagbuligay nga nagguba ginatawag nga drug den o konsuluyupan. Nagligad nga Lunes lamang ni ginoperar sa piniya mga ka-aksyon may 8 ka mga lalaki dakop gid para sa dalom sang tulotapang kung ang kontane ginatuntungan balik ka isda bla inimuan nila tanak balik-balay sa dalom to. Doano malang nagahampang sa balay-balay sa kabataan man. So o kato, si Koko kato, yup-yup galing siyang sabu. Sa clearing operation, ang siling ni Executive Assistant Ernie Pineda, ang cluster head on markets. May nga sachets, payasang suspected, syempre nakitaan mo, nagkalabilin dito mga kaksyon. Gin-recover, gintugya na sa kapulisan. Medyo mapig pinasahi, ini nga sahi sa pamaagi.
sang mga nagasuluyop sang shabu sa among nga lugar mga kaaksyon. Anong imuon diri parang hindi na niliwat magbalik kay ni suluyupan ni. Ang siling ni Pineda may gin-assign sila nga personal halin sa Public Order and Safety Office. Ang mga nag-roving na na, mga nag-survey gwardya dara sa Plaza Publicabla. No, mga taga Public Order and Safety Office na mo. Tiyareho, nadugang nga naman nila sa nga obra. Laim lang kung bayaan nilang plaza ho. Ang plaza hindi pabayaan ha. Kaya kadamo man gapon da nga lupad-lupad. Dinigtong iban sa ila i-assign magbantay sa vendors sa plaza. Ang vendors plaza ti White Elephant gibay nga proyekto. Diri sa may sunod sa Bacolod, gingastuan kwarta sa gobyerno. Why man napuslan sa mga drug addict. Ang kwestiyon tub-tub san mamintinar kag mapabilin ni pagbantay ni. Hindi masiminahan o kundi mabulanan. Bayaan blaw kag kung may bantay, siyempre, ang sinuman nga manugsuyop sang shabu sa among lugar, kita nila may bantay, makadtuliwat sila na. Hindi Pero kung kita sa sinima manugsuyop niya mag-aksyon, sa mga addict ni. Naway naman sa nagabantay, sus, bantayin nyo bala kung puno pa si platin nyo bala. Mabalik kag mabalik-balik, ginasala daw. Kaya man kung addict ka na, addict ka sa illegal nga droga. Amo ning isa sang pinakabalain nga pagka-addict sa tawo mo sa illegal drugs. Damo iya tawo nga addict pero hindi as illegal nga droga. Mayara ya nga addict sa pagmamalaklon bla sa establishmento. Damo kwarta addict. Addict sa pag-shopping. Kasulubra ng iya sa nga panapton, kasulubra ng pagkaos balay niya, pero habi ya pang pamalaklon, di addict siya sa pag-shopping. Mayaraman nga addict sa paghampang online. Tingina, lain maras lawas ng tao. Pero pinakamalain ginitig addict sa illegal nga droga. Ato sa rin nga bantayan mga ka-aksyon kung bala ano pag diba sa rin nga tikang ato sa rin nga sunad kung tani kitaan nila sa pamaagi no? Parang at least patahom na liwat ang Bacolod vendors sa market ho. Lapad-lapad na sang lugar mo, kadamo kita sang pwede nga mabutang dira nga mga proyekto, estruktura, maka-aksyon, ginsang ana, corner na ibla. Kaya kanugon, lagid sang kwarta sa mga tao, gingasto daw ay mga puslam. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sang National Anti-Stagatuan ang ato sa nga patrol? May balita mga ka-aksyon sa national nga medyo makapalamho ini sa aton tanan. Kahit tanan may labot di. No? Ining apil bala ni pangabay sa Philippine National Police. Pangabay nila sa mga tao sa publiko na kung pwede likawan ang pagpakita sa ginatawag nga physical, social, kag romantic relationships sa publiko. Ari naman no? Kabahin sa ginapatuman nga health protocol sa COVID-19 pandemic. Sa simple nga istorya mga ka-aksyon, ang PNP nagasiling ang pag-agbayanay, paghakus, pagbiso-biso, pag-uyatay sang kamot, o kung pati gani paghalokanay, pagtupaday, na kitaon sa pampubliko nga lugar, kung pwede, likawan. Para makabulig sa kampanya sang gobyerno nga mapauntat ining liwat na naman nga pagdamo sang COVID-19 diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang bot silingon sa niya magkaksus taran-taran nga magpamilya man, nobiyahanay man, magkahagugma. Hindi dapat maglapitay kung nara ka mo sa sagwa, kung nara ka mo sa publiko. Nagsiling-siling si PNP spokesman Police Brigadier General L.D. Brand Usana. Ari naman no, amo naman ni senaryo mag-aksyon na sigurado vistahan ng mas publiko ni. Daw pareho man ni Santo Blas ang medyo karalawan man
nga mando nga dapat ang motorsiklo butangan sang barir sa tunga para nga itakop sa ang kasanay pati na ang mag-asawa wabo man daw daw nagdugang na naman lingog-ngog ang pinsar ni Juan kag Maria Magamani. Alas 5:07 Action Radio Philippines Standard Time. Ang pungsod sa Pilipinas sana mabato na ang unang batch ng Pfizer COVID-19 vaccine sa bulan sa Abril. Sa masunod nga bulan na ni mag-aksyon, kining Pfizer di isa inis ang pinakabantog, pinakakilala nga company, hindi lamang din sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. Ang Pfizer, di ba? Samtang 80-90% sa mga LGUs nag-comply sa pila ka mga probisyon sa Uniform Travel Protocols. O galing ang DILG mag-action, mag-ausisa sila sa pila sa mga probinsya. Gaway nagabaton sa mga turista. Di kay siguro may rason man ang ila sa hindi pagbaton sa mga turista. Samtang pila ka mga lugar sa Manila kag Quezon gin-lockdown bago sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Aragapon balik naman sa lockdown. Mag-lockdown maka-aksyon tong hulag sang tao limitado gid na. Ayo, pero pila man lang to pili man ito ka mga lugar dito sa Quezon kag sa Metro Manila mga ka-aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa saring bahin, nato na himuloon ang observation report sa ato saring patrol nga naglambiyong sa pila ka mga mayor nga dalanon sa Bacolod City. Upod sa ato saring lady reporter every Wednesday. Action Eden Abos. Action Eden, mayad nga hapon, please come in. Good afternoon, Action Mark. Agsatanan natin yung mga ka-action. Amo na oras, usually Action Mar alas 5. Medyo sa nagsanag panitan ni Action Mar mo kay ti 5:55 pa man ang sunset. Ti kagapon nga do amo na oras 5 ang init. Pero subong Action Mar do may dulom-dulom sa pila ka parts sa syudad sa Bacolod kay may gulugal oman. Dala man ni siguro Action Mar sa aton sining low pressure area kay dalon na Action Market sa 4 p.m. Balang advisory sang aton sining pag-asa man ang Western Visayas lakip na Action Mar ang Bacolod City kag Negros Occidental ang main experience Action Mar sang madalumon yung kalangitan kag basi may lapta-lapta pang pag-utak. Actually, Action Mark is abla na bulayan man kita mag-identify kung ang aton sining ulan matupa anong matupa kung matupa yun man siya Action Mar matudo bala o kung mahuyang lang pero importante dapat sa aton siniwag action na handa ka lang sa imo sila nga mga weapons ang imo sining payong ang imo sinikalo bangod nga wala man sang may madula kung dalon man na at least handa ka ikaw nga mabasa sa ulan kay nagresulta pagkaan na sa init. Subong Action Mar ng mga inoras syempre amat-amat naman nga nagabugat ang dalagan sang trapiko Action Mar diri sa pila ka mga mayor nga dalanon sa syudad sa Bacolod pero sa usual Action Mar no nga aton sining maagyan Lacson Street ug Araneta Action Mar no amugid ang may ara man sang medyo moderate to heavy ang dalagan sang trapiko nakalabay man kita Action Mar sa bahin sang intersection dira sa may San Juan Street kag Gonzaga Street Action Mar kag kabadon lang kita sa ubos-ubos dira may mall tidak mo Action Mar nagapadulong kadto dira sa nasamit nga mall Action Mar that's why nga kisa may mga pagutok man sa dalagan sa aton sa trapiko especially Action Mar dugang pagid nga dala sa trapiko dira bala sa bahin sa San Juan Street Action Mar kag dira sa Luzuriaga no noticeable ginadala nga kadamo gid Action Mar sa mga naga-parking sa illegal pa nga pag-parking Action Mar may ara gapon sa mga nagapasaway hindi man daan shadow kalapad sang dalan parkingan pagit sa aton siniwa ka-action ng mga pribado nga sasakyan amo man ang isa sa kisa sa rason Action Mar no
nga nagabugat ang dalagan man sa aton sining trapiko Action Mar. Sa bahian sang Araneta Avenue, Gatuslao Street, Action Mar, moderate lang man ang dalagan sa aton sining trapiko kag madamo na sa aton siniwag ka-aksyon nga nagabantay naman sa tagsa nila ka mga salakyan Action Mar. Depende kung diin sila padulong kay tito tapos naman Action Mar ang ila sining pagtulo trabaho. Si Action Mar, mismo dira man sa may atubang pala sa San Sebastian Cathedral, panaog na dito Rizal Street Action Mar, padulong sa silingko nga nasambit nga Mall Action Mar. Ati amo nang kadamo daan sa rota nga nagagabay dira man sa San Sebastian Cathedral Action Mar. That's why nga moderate to heavy man ang dalagan sa nga trapiko aton sini mga jeepney kis nagapulo pa sa wayman basta ang ulo sang ila jeep makapaligad na bahala ng buli. That's why nga hindi ugid kis ma-avoid Action Mar nga may mga nagahinto kanay nga mga salakyan. Pero amo nang ginahalungan gid sa aton sini mga action kay makakos pa na sang additional naman nga traffic if ever. Sa ato naman Action Mar diri sa bahin sa Lacson Street, moderate man Action Mar ang pagdalagan man sa trapiko pero I believe paglambot Action Mar no usually may ara man gid ang heavy nga pagdalagan sa trapiko dito na sa bahin sa Circumferential Road lusot na Action Mar dira bala sa may Bangga Cory lusot na sa Alihis kag sa Mansilingan Action Mar kay may pipilaman ka mga gihapon may pila sa gihapon ka mga dalanon ang padayon man nga ginaubra kag ginakaayo Action Mar. Same man dira bala sa bahin sa BS Aquino Drive Action Mar. Di ka bala naman kita nga medyo sako-sako man dira nga dalan lusot na dito going north na Mandalaga na Bata Action Mar. Pero so far aton sino ka-action nagabalon gid sang madamo nga pasensya para tayuyon lang ang dalagan man sa trapiko. Enjoy lang pamati man sa Action Radyo Bacolod na importante nibaluan nila sa mga Action Mar ang balita kag mando man sa aton sining mga authorities nga hindi gid mag PDA. Usually Action Mar sa may aton sining Bacolod City Public Plaza may nalabayan kita to gani kag diri bala sa may Lagun do laka pag Action Mar usually nagakuan lang mo nagaulo exercise lang sa Capitol Park at Lagun. Pero sa Plaza Action Mar subong man sa New Government Center amo ni oras kadamo na sang tawo kadamo Action Mar sa mga nagaulo exercise bala dira sa NGC amo nang kis amo budlay kay syempre sino man ang manamian nga mag-exercise nga nagasuksok sang face mask nagasuksok pa ka sang face shield isa mo palang kalibot hapoon ka na amoy nang mabudlay. That's why nga aton siniwa ka-action na panumduman gid may ikaw na lang assess ang sitwasyon kung damo na gani isang tawo ikaw na lang mahambal nga sa lain ka lang nga lugar lain ka na lang nga location size. Pero dira sa Bacolod City Public Plaza although nga may pila pa ka mga areas nga dugin na nakulukay o Action Mar kadamo gid isang tao ever since salin sa una Action Mar ara daya standby man ang mga maniniyot may nag-standby pa Action Mar ang mga manicurista kag mga gagbay ni balang nagabaligya sang mga sigarilyo Action Mar kag candies dira na sila sa bahin sa Bacolod City Public Plaza kag may ara sige hapon kisa nang may naga-date dira so ara idadaan ang police station number 1 halong-halong lang sa aton siniwa ka-action kag tumano na lang nga hindi gid mag public display of affection hindi na sila ka HHWW o kon holding hands while walking Action Mar amo na siya tawag HHWW Dede pwede ang balas ang police ina-discourage ang PNP. Yes. Ang HHWW. HHWW Action Mar. Holding hands while walking. Wow, tapos ang magtungko pag iba lang nagakos-hakos. Hindi gid pwede. May ara nakisada na Action Mar nagapungko dira sa plaza mo. Na hindi na makalusot ang hangin sa sanay nila. Hindi na siya pwede so Action Mar discourage kita kaya syempre actually sa pagsugod sa pandemic actually Action Mar discourage na may ginatawag kita nga social distancing pero ang kwan sang iban ang ila rason Action Mar upod makabigapon sa balay ang iban gani nagahuliday patulog
Dito wala man lang yapon sang pulos kung pagwa nila do pakitang tao, hindi na sila holding hands while walking, hindi sila maghaksanay kung gusto nila. Si Kwawe. Pero galing kasi wala kami mo action mark. Kung gusto nyo mag-HHWW kamo dira, hindi na lang kamo mag dira na lang kamo sa inyo balay. Pag gusto kamo dira sang HHWW. Ang HD Handong nga damak. Hindi Ay, ano? HD, ano ganina sa mga sa mga appliances, ano ganina? Ang HD? Ano na gani? High definition? Oo. Ang HD sa kon lain yang HD ganamin ko. Ano na yun mo ya? Igadalan. Ay, ganalan. Sige. Ang ako niya HD nga nabalaan, lain man mo. Ano? HD bala si mong isa katawo. Handong nga damak. Ang ganamak. Okay na taning una nga tinaga. Ay, kadawa na ka brutalaw. Kaya sa una action mar, Manila, may HD na siya sa imo. Anong HD man? Hidden Desire. Wow. Kung gwapo ko action mar, Hidden Desire. May handom kag dumot pa? Oo, handong kag dumot. Pero kung, ay ko nung tao ko, no? Joke lang na sa mga Pinoy action mar. Kung ay ko nung tao, pero yung HD na siya Brasil mo. Ang HD man, handong na damak. Kalain. Hala? Joke ko nga, Hala, dunuta. Joke lang na action mar sa mga Sige. Pinoy. Yes, action mar. Basta importante, wala labot action mar sa pagsuksok sa face mask, face shield, at adlaw, ginasulit-sulit at oras man. Dala na lang action mar sa pag-encourage man bala sa aton siniwa ka-action nga magbasa-basa action mar with regarding bala sa COVID-19 vaccines para marauna mo man kung makapag decision ikaw kung mapabakuna ka o kung hindi. Kaya daw subong action mar, luckily, fortunately, may mga naga-inabot na nga vaccine, hindi lang diri sa aton sa Pilipinas, specifically, particularly action mar, diri sa aton sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, although nga gitaon na ang aton sini nga mga medical frontliners, pero at least somehow action mar, may nagaabot na, kag may ara na sang mga nabakunahan. So, sino ayhan ang mga next in line, kag ti makuha ayhan o kung malambot ayhan sa ating siningang mga authorities sa ila sinigang goal nga dako nga porsyento sa populasyon ang matagaan man action mar sa bakuna. Kay we understand ginakulang ang supply action mar sa bakuna hindi lang para sa Pilipinas kundi sa iban man nga pungsod action mar. That's why we understand nga may ara sa mga prioritization ang aton sini nga mga official. So wala labot sina sa pag-abot man sang bakuna himuon naman ang aton sininga obligasyon to keep ourselves safe kaagi naman action mar sa pagsunod man sa minimum health standard kag upda na lang naton tanan sa aton man nga pagpangamuyo. Para naman sa complete management sa inyong liver detox, mag-detect 500 sa kada Action Radio Philippine Standard Time. Balikan targo dugay kato sa ding patrol na hingapuson nga bahin sang observation report ni Action Eden Abuso sa bahin sang patrol. Back to you, Action Eden. Yes, ang nautod na lang kay pero ang atong nga observation report action mar ang dulo sa inyo sa defect action Eden Abuso. Una sa balitaw na sa action. Sa Bacolod, action Padyo. La 5:21 Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng... Report niya aksyon na Dale Salazar, ibalonta mga ka-aksyon kung ano ang mga... Ang palayag ni Councilor Novero ang kanamon sa mga luyag magpapakuna dari sa Bacolod City kontra COVID-19. Nagsaka-saka gidman, nagdako-dako gidman. Pila nagka mga Bacolod nun ang nabakunahan kontra COVID-19. Itali sa nga balita na aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale, mayong hapon, please come in. Mar mayarasang positibong epekto ang lapdagon ng education and information campaigns ng LGU sa Bacolod City, Bacolod EOC, ang utinis sa vaccination program kontra COVID-19. No? So, ginpahag din ni City Councilor Renacito Novero ang chair-head sa vaccination center team sa syudad. Base sa sining observation, action marin, nagataas ang mga persona nga nagpa-register o kung nagpabutsag sang interest nga magpabakuna na kontra COVID-19. Iri bangod man sa EIC, no, nga ginakandak sang LGU sa Bacolod City. Sang gintama
mangkot naton kay Councilor Navarro kung bala epekto manini sang ceremonial vaccination nga ginapatigayon sa LGU kagiban pa nga mga hospital sunod sa Action Mar even before sa mga ceremonial vaccination. Damo na sa mga persona ang nagpabutsyag nga willing na sila nga magpabakuna Action Mar kontra COVID-19. Ginapahayag sang konsehal nga padayon sa karon ang mga trainings kag seminars sa mga barangay health workers angot sa rollout sang vaccination program sang syudad once nga magabot na ang gin-order nga AstraZeneca vaccine Action Mar since ang Sinovac gin-donate ini limited tigin-una lang anay ining mga medical kag healthcare workers sa nagkailain nga mga hospital diri sa may syudad sa Bacolod. Mayari kita diri sang datos sa Bacolod EOC Action Mar nga nagapakita nga masobra na sa 600. Masobra na sa 600 ka mga healthcare workers ang nabakunahan. Included na diri ang 300 plus from Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kay subong adlaw mayra man sang ceremonial vaccination sa area sang Bacolod Adventist Medical Center kag ang Queen of Mercy Hospital Action Mar, no? So kung madumduman 6,300 doses sang Sinovac vaccine ang una nga gintugyan sa Bacolod City kag diri man sa may syudad ang pinakauna nga ceremonial vaccination sa bug-os nga Western Visayas. Ating tingog kag palayag ni City Councilor Redecito Novero. Damo subong nagalaklay primero before the information kag educational campaign kadyutay lang sang atag interest but after some time nagadamo na. So after isang mga ceremonial vaccination doon nagaduga ang willing Hindi man gani na ceremonial actual kito yaya. Oo. It was siguro what we can call a ceremony of the initial actual vaccination conducted in Bacolod, which was the first in Western Visayas. So may mga additional nga mga residente nga nagpa-register, attorney? May mga damo, mga nag-signify sa ilang mga willingness na magpapuna. Action Mar nabatian si City Councilor Redecito Novero kung madumduman ang Bacolod City ang may gin-launch nga form or online form Action Mar nga pwede bisitahan sa mga residente once nga gusto nila nga magpabakuna pwede sila makakadto sa site kag mag-fill out sang information kung naluyag nila nga magpabakuna sang COVID-19. So sa karon ang mga frontliners ang ginauna sang LGU nga mabakunahan. Update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pwede ba lang maghubin ang may edad na? Yes, mag DTX 500 ka. Ang DTX 500 low. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sa 1,600 doses sang Sinovac vaccines. Buwas nga daw ti balantayan, ceremonial vaccination. Amaning balantayan nga balita kay base kon may pila sa mga announcement ang COVID-19 assistant deputy chief implementer nga si Vince Dizon kung ano ang kung may paabuton pagid nga dugang nga bakuna ang Negros Occidental kag base ko na kayo istorya man si former Congressman Albi Benitez sa pila sa mga opisyal dito sa Metro Manila sa plano dugang pagid diri sa Negros Occidental. Ti may 12 ka mga medical doctors ang buwas turukan sa ceremonial vaccination. Pabati ko ang interview kaina kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II kung nano pagid ang matabo, nano pagid nga mga aktibidad ang lauman sang mga negrense right after sa ceremonial vaccination sa may sila hospital buwas nga adlaw kundi mayara sa ginmunong by Friday March 12 mga ka-aksyon may
simulation exercise or daw dry run, no? Imbitado din taran nga mga representante sang local government units. Kag sababot naman nga Sabado, simultaneous may 11 ka mga district hospitals ang mga patigayon sa sining adlaw sang pagbakuna gamit ining nag-abot kagina nga Sinovac vaccines. Klarohon talaga medical frontliners ang una nga bakunahan, no? Kaya mo na sila ang ara sa priority, no, sa vaccination program sa ato sa gobyerno. Provincial Administrator Attorney Diaz. Our ceremonial vaccination program tomorrow, Governor will be there, Vice Governor, and also Secretary Vince Dizon is arriving with our provincial consultant, Albi Benitez, to witness the event. Because ceremonial pa malang niya siya, no? Ang aton pag fully utilize ang supply nga 1,600 from DOH will happen on Saturday. 1,600 lang anay ang usaronta as the first dose. Ang remaining 800 will be kept by the PHO to make sure that there is available second dose for them when the time comes for the injection naman sa kadua naman nga dose nila. Ang apat niya is just for the ceremonial vaccination. But on Saturday, tanan nga hospitals nga may ara na nag-volunteer nga mga health frontliners i-roll out sa ila, and on the same day dapat na nila ma-administer. So far ang aton list has already been presented. Ang supplies may also arrive additional pagid. AstraZeneca is being expected to arrive soon, and when the second round of supplies arrive, ang hindi maupod diri sa first nga vaccination nga first round dira na sila dayon i-imprahon man. So 800 pa lang ang aton ma-inoculate sa first allocation nga Sinovac. So kulang pa ta mga 900 plus pa ang aton kulang para kumpleto naton vaccinate ang nag-volunteer na mapabakuna. Basta until nga hindi mag-abot, we are always wishing lang tagyapon. But once ara na yung bakuna mag-abot, we will see to it that it is utilized as soon as possible based on the guidelines na ginahatag sa aton sa WHO kag sa aton DOH. Sinovac gini siya, that's why ang 1.6 hindi ta mausar tanan. Ang usaron tang 800 lang. Kaya para ang bilin nga 800 nga Sinovac, maatag ta naman sa naging injeksyonan sa Sinovac. So we are really making sure nga ang second dose available sa aton gusto nga magpa-injection, no? Sa first dose. So kabudlay man nga mabitin nga gin-injeksyonan ta abi tanan first dose 1.6. Tapos mapasimpalad taya nga maabot man ang 1.6. Kung hindi karon mag-abot, hindi may problema ng aton vaccination program. I think it was already approved by DOH nga 1.6 na Sinovac ni tanan, 800 lang ana yung amon nga i-usaron. I-reserve na yang remaining 800 for the second dose. Okay na si Kung Albi, makadto siya, but he said that ang health workers lang ang aton nga bakunahan. Ang Saturday, different hospitals. We will be delivering ang ilang number of doses, and they should be prepared by Saturday ng ilang vaccination area, plastado, ang supplies, masaylo naman naton. Kaya muna, nung subong we have to produce our own supplies. We were expecting may ara tani, request pa kita sa regional office kung tani ang mga supplies such as this syringe ma-provide na nila sa aton so that hindi man kita maalang-alang in terms of supplies. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So, hindi lang gali 12 ka mga medical doctors halin sa Siraj Hospital, kundi ining 12 ni halin sa 4 ka mga top priority nga mga hospital sa gobyerno sa probinsya. Hindi lang sila ining 12 dira halin sa Silay, kundi iban halin sa bahin sa Kabankalan District Hospital,
halin sa Cadiz District Hospital kag halin sa Valladolid District Hospital. No, amo ni silang una sa ceremonial vaccination. No, so bali 12 sila buwas nga adlaw. Kay ginatagan sang prioridad ang apat ka mga hospitals. No, ang 3 district hospitals, ang isa provincial hospital. Okay, las 5:42 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamig na rekomendar ang panyawan or tinatawag nilang sa ato sa ringa live stream, ginak na lista ang ato sa ringa mga nagabonitor, Alex Fuentes, Jing De La Cruz, bakigarit ko tarantarang taga-barangay Mahalang, Himabaylang City, labi na kay Tatay Igmedio De La Cruz, Aksyon Radio lang, iya lingaw-lingaw. Salamat, Sheila Alagos, good afternoon. Ima Alcual Kelstrom, watching live from Sweden, arama si Eliezer Likayan, good PM. Elizabeth Malakagamala, keep safe. Okay. Vivian Pondales Gomban, monitor kami Barangay San Juan, Pontevedra. Christine Menyes Villalobos, Alex Montesa monitor. Si Melvin Peñafiel, good afternoon. Yude Torta de la Peña Barbecue. Gaupo naman sila Lola Turing, kag sila Tita Lourdes, kag Iboni. Sa ibo sa ring program. Salamat. Advance happy birthday ko no sa kay Tita Iboni. Madamong salamat. Okay. Familia Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan. Madamong salamat from Alex Montesa. Hamal ni Guillermo Clarito, monitor lang from Barangay Thodi, Mabini Coral. Upod sa mga pamilya sa Ludares, Catige, Serapio, Estrelianes, Prado, Mogar, Rojo, Estrevillo, Trinidad, Clarito, sang Barangay Bonavesta, Gibong, Pontevedra. Upod lang kami di sa imo, Transistor kag FB Live. Uyatay sa napadapa Action Marlon, ginabawalan man matapos bawal ang holding hands for health reason. Jocelyn Libones po humayong hapon. Sherilyn Oro Javier, monitor lang. Tomas Bronyola, good afternoon. Regent Pearl Alhis. Katemprano sa imo programa man nagsugod Action Marlon, halos ara pa si Haring Adlaw. Nagaupod sa imo programa padayon nga nagaliki-liki hambal ni Guillermo Clarito. Tamiyo lang. Trinidad kag Grace Lentesahas. Nag-upod man sa programa sang barangay Bonavesta, Gibong, Pontevedra. Patrick Makalipsay, always di Paleti Balakay, Nanay Carmen La Carlota Relocation. Pewe Analyukas, okay. Evelyn Nepomuceno, mayong hapon from Lower Bikotan, Taguig City. Marilyn Abarte, Velma Trias, Live is Home, Barangay Estefania. Thank you. Imbo Edjo Campo, monitor kami di sa Maaw. Manjo Arnejo, good PM. Jesco Nacondido, Ala Carlota, upod si Lozer Kagdudoy, sang Ayungon. Always God bless. Noel Amar, ginatami yung friend niya Vanessa Mayo, sang Minnesota, USA. Parte nga si Boy, tamiyo ko lang akon pare nga si Boy Julingo sa may Barangay Mandalagan. Thank you. Iban balikan taraman dugay-dugay.
Dari gali sa ato sa ding piyak sa piyak no. Bal ni Joe Fran Sorogon Sr. Ganit niya lang kagawad Raul Cabalhin advance happy birthday sa Marso 13. Ambalya sayo ang inuman, sayo ang pulutan, sana malasing mo kami. Halin sa kay Joe Fran Sorogon Sr. Birthday gali ni Raul Cabalhin ho. Bao taran-taran imitado gini Sabado, Marso 13. Thank you. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Roll. Ang detalye sa nga balita na tipon ni Aksyon Eden Aboso. Iban nga balita way tabalabutan tuto karon na sa aksyon na firing line last 7.
Tubdo balasan 9 sang gabi with action Artay Hopon. Basta Miyerkules, basta Wednesday, action Artay Hopon. Palikantang ato sa ding patrol. Si Jose Mongcal Torilla, gamonitor sa ato sa ding live stream. Arin ang balik nga report sang patrol with action Eden Aboso. Action Eden sa report plus kami. Action Margaret pa ang Drug Enforcement Agency sa Memorandum of Agreement kay draft sa Bacolod City Police Office agud kasultan ang duha ka ahensya kaukod mga courier services diri sa syudad sa Bacolod. Pero kapide nagro sa Nicolas Gomez ipresentar pa sa BCPO sa ila kag sa mga kompanya draft sa MOA agud may baluan kon ano nga mga pulis ang dapat kakason o kon idugang agud malikawan na sa courier services sa pagpadala sa mga illegal na droga. Dugang pa ni Gomez sa karon sa mga sindikato ay paagi sa list mo nga mga delivery companies ang mga illegal na droga magud wala sa nagkakaigo nga pulisa nga basehan ng mga kapulisan nga mausisa ang nasambit nga mga parcel. Palayag ni Gomez kung mahuman na magapatigan sila sa training sa mga personal support services agon may baloan ang pagkilala sa mga tao nga makaduluda, pagkilala sa illegal na droga kag pagmando sa random drug testing sa ilang sinig ng mga empleyado. Importante ang ikalawas. Kung nalikawan ang kabalatian, dapat epektibo ng food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santo Plus Gold, kaya Santo Plus Gold mas gipa-improve kung mas epektibo na kung mayara isang extra sa inyong rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat sa report sa ato sa ring patrol. Dito sa bahin sang Luzon, ginatutukan sa bungsang Southern na Police District ang duha ka mga biktima sang ginatuwag pag-salvage naman salvage sa victim naman. Gingapos ginbaklid ang duha ka butkon o kamot naman ka mga dalagko pa niya mga tao ho. Gingapos ang kamot kag pinatay o may mga tato may mga pika para kabadalagko sa mga lawas ang tao ni. Ginbilin lang mag-action sa naga-short ginbilin lang sa ilid sang dalan ho. Oo. Ano naman ang sa likod sa din. Diri sa aton sa Negros Occidental ang isa sang nakasilidni mga krimen ining brutal man nga pagpatay mga ka-aksyon sa isa ka more or less mga 40 anyos nga lalaki nga tubtol subong ang report information nga nabato naton sa kapulisan sa Victoria City PNP way patugyapon sang identity. Bisan pa nga madamo to sang patimaan sa isa nga lawas. Nasa punto ang more or less 40 years old to nga lalaki sa Immaculate Street sa Kane Town Subdivision, Barangay 19-A, Surad sa Victoria sa mga alas 6:30 ang takna sang Domingo. Isa kita sa mga nag-responder dito mga ka-aksyon. Nakita naton to ang ang area pinili ginsang nag-wigit to nga persona para nga way isang isige nga makita sila bla. Ato salvage victim man to. Grabe pagado yang inagihan to sang biktima to maka-action kay pinutos sang plastic ang ulo pagkatapos putos gin napalibutan sang packaging tape. Gin gapos man ang kamot nakabaklid man pating yesa nga batis tilya gin gapos man binilin nga nakahapa maka-action. May igo sang tiro diri sa likod sa ulo yes dalom sa tuong nga dulunggan. Mas ang dulunggan niya gin gotrab pa. Gin kakas pang dulunggan niya maka-action. May pikato sa tuong nga braso HPG kinapatihan sa kapulisan. Basta mag HPG gani happy go lucky. Yang happy go lucky sa ina sa mga prison guard o prison guard, prison gangs. Dito sa New Bolivit Prison sa National Penitentiary sa Muntinlupa mga ka-aksyon. Tiwagid
May gid makilala tub-tub subong. Anong plastada? May pikato sa tuong dughan ining disenyo sa pika ining tribal bla. Tribal nga tattoo. Kag may HGL nga literal lang gid. Ti happy go lucky kon pulis ang pamalon basta mag HGL. Amo sila tato sang nasapuan man to sa Ibi Magaluna man. Ang sa Ibi Magaluna to ya, nadala pa to sa ospital, napatay to sa ospital. May tato man to kunong ginbiktima sa Ibi Magaluna, HGL man. Alas 5:57, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Dito sa Luzon, gimunot nga duwa ka mga salvage victim na kilala to yung si Gidaya ho. Kay nagpalayag na ganit sila sa bahin ang pila kamiyembro sa ila sa pamilya. Ang krimen sa Pilipinas, di basta-basta, kada adlaw may krimen niya katabo. May ginapatay ng mga personalidad, ng mga tao, mga aksyon, mapatayan, di basta-basta. Katong pagpatay ito sa Calbayog City Mayor, ato grabe man to mga ka-aksyon nga krimen, kay pulis to nagka-enkwentro sang trupa sang alkalde. Alas 5:57, Aksyon Radio Philippines Standard Time, Action Reports After Edition. Nagabalik buwas magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, kag-Aksyon ang Defensor. Opo din kay Aksyon Henry Spulgar with IT Expert Aksyon JM by Kin sa Technical Control. Ako naman, Aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! TTX 500! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.